Si Private First Class Rodelo Alfanza, ang soldado nga nagtaliwan bangod sa engkwentro nga nagluntad sa Iloilo, ang gindulong na sa iya sining uli nga paluwayan. Ginlubong siya sa isa ka pribado nga sementeryo sa Purok Linasgasan, Barangay Bato, Syudad Sangsagay, sadtong Enero 28. Mga miyembro sa pamilya, abyan, himata kag mga kaupod nga soldado ang nagtipon agud maghatag sa ilauli nga pagrespeto sa kay PFC Alfanza. Agud dumdumon ang iya sini nga kaisog kag pagkabaganihan sa pagserbe sa pungsod. Sa iyang lubong, ginpatigayon man ang gun salute para maghatag pasinungog sa soldado nga nagserbe sa Philippine Army kag pungsod. Ang bandera sa Pilipinas nga ginputos sa lungon ni PFC Alfanza, samtang ginadulong siya sa iya sining lubnganan ang gindaho man sa iya sining iloy sang soldado. Nagpalabot man sang iya pangasubo ang commander sang Army 3rd Infantry Division nga si Major General Marion Sison. Sa madumduman nga sadtong Enero 17, ang mga tropa sang 61st Infantry Battalion ang nakaengkwentro sa mga teroristang NPA nga ginapangunahan ni Nahum Camariosa alias Bebong. Natabo ang engkwentro sa may barangay Igpaho, Tubungan, Iloilo nga ginkamatay ni PFC Rodelo Alfanza kag ginkapilas naman ni Sergeant Ernie Johnson. Ini si K5 Ruel Pineda para sa Kampiyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.